Nagapamatok ang Hiluway Panay nga mapasar ang Center for Disease Control sa pungsod nga nasaad sa Senate Bill 1869. Sa ginpatigayon nga press conference ang nasambit nga grupo, ginpahayag ni Attorney Maria Tanya Carinalat, law professor sa UP kag resource person, nga may pila ka mga probisyon sa nasambit nga Senate Bill nga nagapigos sa konstitusyon, lakip na diri ang right to life sa idalom sang Bill of Rights. Suno pa kay lat, daw kaangay lang nga gina-eksperimentuhan ang mga tao. Bangod apisar clinical trial pa lang ang nagkalain-lain nga bakuna. Ginatublok na ini sa mga tao. Kag madamo pa nga mga restrictions ang ginapatuman sa mga unvaccinated kaangay na lamang sa COVID-19 vaccine. Safety and effectiveness standards. Ang standard na yun, ayon sa batas, Republic Act 11223, ang Universal Healthcare Act, sinasabi na ang bawat gamot ay dapat dumadaan sa 4 na phases ng clinical trial. So, masusing pag-aaral yan. At ang mga matagal nang nag-aaral ng mga bakuna, sinasabi, hindi basta-bastang nagagawa ang bakuna. 5 to 10 years of testing yan. At minomonitor po ang mga tinitest dito. Kagini si Kabanderang Kim Kaluy, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko, kagkalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.